Hi! Kamusta ka na? Nangalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya 40 Knots for Men and Women. Iyan ni siya ni Zerjov. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot na muna kung tulokon. Kag, o di parfum ni siya, butang balod, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy kag maalat nga dagat. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay woody notes, cedar, salt, seawater, kag green notes. Ang woody notes, amo ng mga makahoy nga nota nga masimutan mo dayon sa sining nga pahamot. Tapos cedar, mahamot nga kahoy. Salt, asin, maalat kung simutan. Seawater, maalat nga dagat. Kag green notes, wala ginlista kong nugid, basta perde nga mga nota. Kabay pa nga namian ka mo sining nga pahamot. Kag kung may ban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa ako, ibili lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!